Una nga quarter, ika-4 na semana. Competency. Kinalahon ang letra, numero o kung tinaga nga lain sa grupo. Hello mga bata! Kamusta kamo? Welcome liwat sa aton nga kindergarten class. Ini si Ma'am Joyce, ang inyong nga manunudlo sa subong nga adlaw. Pero antes kita magsugod sang aton nga leksyon, may mga pagsulundan kita nga dapat himuon. Mga pagsulundan nga dapat himuon. Magpamati isang maayo sa ihambal ni Ma'am. Maglantaw kag likawan anay ang iban nga mga hilikoton. Magsunod sa ginapahimo ni Ma'am. Nakuha bala ninyo mga bata? Very good! Subong, magtindog para sa aton nga pagpangamuyo nga pagasundan sang action song. Jesus, updi kami sa adlaw-adlaw nga tanan, sa amon pagtuon, pati sa amon paghampang. Puligi kami mapalayo sa mga masakit kag mga katalagman. Ini ang amon ginapangamuyo paagi kay Hesus Kristo, imo anak kag amon Ginoo. Amen. Kamusta ka? Kamusta ka? Nalipay ako nga makaupod ka. Kamusta ka? Kamusta ka? Dali na, magtuon kita. Kamusta ka? Kamusta ka? Nalipay ako nga makaupod ka. Kamusta ka? Kamusta ka? Dali na, magtuon kita. Subong, tun-an naman naton ang bagong nga leksyon. Aton hibaluon ang butang nga lain sa grupo. Handa na bala kamo mga bata? Dali na, magtuon na kita. Mahibaluan naton ang lain sa grupo paagi sa mga butang, sa korte, sa letra, sa numero, kag iban pa. Mga bata, aton sabtan ang mga masunod nga hilikoton. Hibaluon naton ang lain sa grupo. Itudlo ang imo nga sabat sa screen. Diin ang lain nga letra sa grupo. Tama. Diin ang lain nga punla sa grupo. Tama. Diin ang lain sa ginahimo sang ido ni Carlo. Tama. Itudlo kung diin ang lain sa ginahimo ni Rita. Tama. Itudlo kung diin ang lain nga korte sa grupo. Tama. Diin ang lain nga numero. Tama. Itudlo ang lain nga duag sa mga bag ni Ben.
Tama. Diin ang lain nga duag sa mga bulak ni Perla. Tama. Good job mga bata! Nalipay gid ako nga nagapakibahin kamo sa aton mga hilikoton. Subong, tiuna para sabtan ang inyong module. Sa bulig sa inyong ginikanan o kung learning facilitator, ubrahon ang mga masunod nga hilikoton. Sundon ang nakaschedule sa inyong weekly home learning plan. Malipayon nga pagtuon mga bata, hasta sa sunod natin nga pagkililita. Bye-bye!